Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Humble ourselves and pray. Lord, we seek your face. Humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in
mayong hapon sa iton mga palangga ka mga tagpalamati. Yes, mayong hapon sa inyo. Bisan magulugal mga itong sinikalangitan kag nagapulo panalithi apang mayong hapon kin kag ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon. Siyempre, opdanay kita tugtog-tag na stress pagi man sa paglingaw sa inyo sa palatuntunan sa My Life. Sa Biyernes ng edisyon na August 7, 2020. Kung sa iton pa mga senior citizen da, sa mga may edad-edad, titawe, premier Biyernes subong, na first Friday. Pero siyempre sa iban, mahambal yang tawe, thank God it's Friday. Nan. So, anyway, samtang kamo dire nagapulupumpo man, nagapaunay-unay, kay tinakapanyaga na, nagapatunaw-tunaw, ang iba nagasulusan, hindi kang nagapatumpang batiis sa pulumpuan para man maka-relax. Pero syempre, ang mga palamatinan, nag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Sa ilang mga transistor radio, syempre, updanay kita dira, 684 kilohertz. Gani, relax lang kamo sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad sa sininga hapon. Diri sa Metro Bacolod, syempre, Tito Wilma, bugos nga probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sa Negros, kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Kamusta man kamo dira? Kami diri sa syudad sa Bacolod ay Ginoo ko ano na lang kita sini na sa probinsya diri sa Dakbanwasang Bacolod. Padayon kita nga nagapangabay, padayon man kita nga mag-updanay sa pagpangamuyo sa pagampo sa mahal nga Dios. Tapuso na nga atong sinipag-angkos. No? Nasa aton away batok sa sining pandemic ang COVID-19. Subong kadamo na gid sang nagahimakas kag nagapangabay sa mga nagapasaway nga palihog sunod kita sa mga pagsulundan nga ginapahimo sa aton para makalikaw kita nga matapikan sining virus nga ini. Kay kun hindi ang aton kaugalingon kag aton pamilya, kita tanan maapektuhan. San-o pa kita mahulag man, panumdumon lang ginaton kay kun sa kay Tito Wilma pa paraya sa aton pagtandog ini sang Ginoo sa aton. Balikdan niyo ko sa tanan nga nahatag ko sa inyo, adi ko nagahulat sa inyo. Ang hugot naton nga pagpangamuyo kag pagpangayo sa kapatawaran sa tanan naton nga mga nahimo nga mga kasalanan kag ang pagpangayo sa iya kaluoy para sa aton kag ang pagbago sa aton tag sa kakauhilingon amula nang ginahulat sa Ginoo para sa aton. Pero kita sa gihapon nagapati, hindi niya kita mabatas. Tungod na kahibalo kita kung daw ano kadako sang pagigugma sang Ginoo sa atong tanan. Di ba ito, Wilma? Yes. Ay, oo, kung nalungdom lang kita sini. But anyway, pinsaron mo na ang atong pungsod Pilipinas magluwas diriya sa Bacolod, pila na ganito nadugangan kahapon 4, di may 336 na kakaso sang COVID-19. Sa probinsya sang Negros Occidental, damo na kay 37 kahapon ang nadugang, diba Tita Wilma? 591. Yan. Kag karon atong pungsod Pilipinas, naunahan niya na ang Indonesia nga may pinakamataas iyang kadamuon sa mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Southeast Asia. Matapos nga makaangkon ini sang record kahapon nga 119,460 nga kabugusan sa kaso. Di kahapon, ang record naman niya sa Indonesia, 118,853 ang kabugusan niya kaso. Nga may 5,521 kung 5,521 nga nagkalamatay, ang ila recoveries is 75,645. Ang nami lang niya din sa aton sa pungsod Pilipinas, although mas mataas kita sa mga natapikan sa virus, masubuin na pamatian. Ang manami lang sa aton kay mas manubo ang kadamuon sa mga napatay sa COVID. 2,150. May kabugusan nga recoveries nga 66,837.
Ang nagkalamatay sa Pilipinas, 2,150 kumpara sa Indonesia nga 5,521. Iti ginaako man sa Department of Health, pero abi ninyo ginapabugal nila nga ang mas mataas nga numero sang kaso tungod nanguna gihapon ang Pilipinas sa may pinakamadamo nga COVID-19 testing nga napatigayon sa ila iya 99 or 100 na gani ka mga laboratories, di ba? Kag sa data sa Department of Health sa August 4, may 1,643,539 tests na sila nga napatigayon. May average nga 28,938 kada adlaw sa sulod iya sang isa ka semana o kun ito ka adlaw, di ba? Ay, masubo. Pero why the choice padayon kita gihapon, di ba? Pero abi ninyo, ang isa na ton kamamalidha. Wow. Si House Minority or House Senior Minority Leader kag Iloilo Representative Janet Garin, gusto ya matagaan sang social amelioration ang mga asymptomatic kag mild symptomatic COVID-19 cases. Hambal ni Garin, man hindi sila makaobra mo ining mga asymptomatic nga ini kag mild symptomatic nga mga kauturan naton, hindi sila makatrabaho. Tungod, syempre, ano matabo sa ila, quarantine, kag tidak ko ina nga bulig kung malakip ang mga asymptomatic kag mild cases sa matagaan niya sa financial aid sa atong sinigobyerno. 5,800 nga bulig ang ginapahatag sang kongresista sa mga symptomatic at mild cases sa amo iya nga masakit para nga may magastuman sila, may mabulig sa pamilya samtang ara sila sa isolation. Kag suportado man sang kongresista ang implementasyon sang MECQ, pero hambal niya hindi gihapon niya solusyon sa pagpaidalom sa mga lugar iya sa tama ka istrikto nga community quarantine para mapanubo ang kaso sa COVID-19. Pero sa iluhan tabala sa piyak. Ang ato naman mga doktor. Ang hambal naman sa ato mga doktor, siling nila, mas importante sa karon para sa ila ang internet instead iya sa stethoscope. Ang ila stethoscope ng mga doktor naman, di ba? May arami stethoscope sa nabutan sa liong nila. Kung magkuha ka sa ating heartbeat, di ba? Yes. Ariho, sa online symposium, naging organized sa COVID-19 Action Network Philippines, ang hambal ni Dr. Leonila Dan sa UP College of Medicine, mas importante na ang internet sa ginapatigayon nga telemedicine o kung pagkonsulta sa mga pasyente sa mga doktor, paagi lamang sa internet. Kaimportante man ina sa pag-access sa mga doktor sa mga online medical resources, subuman sa electronic health records, kag iban pag nga mga impormasyon nga makita iya sa internet. Kag gina-push man nila sa karon sa mga pasyente nga suportahan ang telemedicine sa diin nga instead bala nga mag face to face, pwede sila makapakonsulta sa ila health condition paagi sa telepono, hindi gani pwede man sa social media platforms. Kay ti hambal ni Dr. Dan, sila ti mas maayo yung makaangkon anay sang telemedical consultation, antes personal nga magkadto sa mga clinic o kung hospital para sa sinasuno sa iya makaangkon anay sang assessment kung bala kinahanglan gid nga personal magpakonsulta. Na okay man, no? Kag nagpakita man sa ebidensya si Wilson Chua nga lead volunteer sa Project Bandwidth and Signal Statistics na tungod naman niya sa padayon man nga pagsarurot sa mobile internet median bandwidth sa aton pungsod since 2018. Pero balikan tang kaundan sini, mas nami gani nga let's say kung magpa-check up kita or kamuman, mas nami anay nga ara yan sa social, ara kamo yan sa, ano to hambal ni Dr. Kagina?
online, no? Online consultation, online medical consultation. Kung kinahanglan gid nga mag face to face, amo ang pagkadto. Mas mayo man na kay nga safe man kita, di ba? Ay ho. Ari na lang isa tawi ang parte naman sa paglapit na lang balapit sa ano na subong pizza 7. At sa gani sila mabukas ang klase August 24. Pila na lang. Sa karon, nag-aapila naman ang Teachers Dignity Coalition sa Department of Education ug DepEd nga kung pwede sa ila i-recommend kay Presidente Duterte nga ipaisol anay ang pagbukas ng klase instead of August 24. Hambal ni gani ni Teachers Dignity Coalition ug TDC Chairperson Benjo Basas, mas makapaayo ya kung hindi anay pag dayunon ang pagbukas ng school year 2020 to 2021 para nga makaangkon pa sa nagakaigo nga panahon para nga ma-train or mahanas ang mga teachers, ang mga students, ang mga parents sa mangin sistema sa edukasyon sa pag-umpisa sa klase. Kaya iya man ginexplikar gani nga gamay pa lang nga bahin sa halos 23 million enrollees ang magamit sa online learning o kung internet sa bugos ni Pungson. Kag kalabanan suno sa iya magagamit sa libre nga printed modules. Speaking of libre nga printed modules, kung nabasahan ko nga sa isa ka subject for the whole week, pila ka pages ang kinahanglan sa isa ka subject. Pinsa na sa isa ka grade level, may 7 ka subjects, may pila ka pages, sila di kayo kuha sa bond paper nga i-provide sila, let's say, sa mga public schools, di ba? Pero hindi pa man klaro ang estado sa modules nga gamiton. Kag may problema pa sa pagpanghatag sa mga ini sa mga balay-balay sang aton sini mga estudyante. Ti kita mo bilang na ti karon pila na lang kasi mana pasugod ng klase, hindi pa nag-preparado. Kabay pa, no? Nga mati man ng DepEd sa question sang grupo sang mga manunudlo naton. Kay ti kabudlay man, mga ginikanan, galibog ila ulo subong, di ba? Galibog ang ulo, paano ko tudluan ang akong bata sa nila sa eleksyon man. Basta ako mismo, hindi ka intindi. May gani ginikanan gambal at di ko na ko matudlo sa bata ko tunga kami ni guro sweldo sang ila maestra or maestro, no? Ina mga mabatian mo lang ang mga reactions halin sa mga parents. Okay, ang ato naman Weather Bureau, ang Pag-asa, hambal sang Pag-asa, di araw katupa din man ang ulan, di ba? Mag-experiensya sa mga pag-ulan-ulan ay dito nga ba isang pusod, inatungod sa LPA, kaghabagat, low pressure area kaghabagat. Ang ginamonitor nga LPA sang Pag-asa, katapusan ni siyang nasiplatan, 325 kilometers northeast, no? 325 kilometro aminhana sidlangan sa Vera Catanduanes. O kung sa kalayuon man nga 520 kilometro sidlangan sa Infante Quezon. Inatungod man sa trough sa mga LPA. Tiang Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Bicol Region, Central kag Eastern Visayas, subong man ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga, naga-eksperyensya man sila sa magalumon nga kalangitan karon nga adlaw, may lapta-lapta man nga mga pag-ulan. Kag habagat naman nga magadulot man sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan sa bahin sa Mimaropa kag diri sa aton sa Western Visayas. So far, wala man gay warning nga nabatak ang Pag-asa sa mga baybayon sa nga aton sinipuson. Kag sa masunod nga duha ka adlaw o kontubtub sa Domingo, posible magaka-experience gihapon sa mga pag-ulan-ulan ay nato nga bahin sa aton pungsod tungod man sa low pressure area kag habagat. Amo naging man niyang pabuton ta kay timaulano naging man subong nga panahon, di ba? Pag-abot naman sa Lunes, mag-aayo naman ang dalagan sa aton panahon. Kabay pa makita taman kag makita ta kag mabatyagan ang kainit nga haring adlaw. Okay, kaina sang kaagahon si haring adlaw nagbutlak nga wala naton makita ang iya kasanag. Nakita niyo sa pila ka bahin? Okay.
Di sa among tigalong-galong, tinawno pa namin barikutot, bisan mga alas 6 na, no? Alas 5:41, kaina, nagpagkita si Haring Adlaw. Kagkaroon naman magatunod siya, alas 6:23, sang kasisimon. Okay? Inaampi laman naton ka mga update nga nahatag sa inyo sa sininga hapon. Pero relax lang anay kamo dira mga palangga naton nga mga tagpalamati sa aton man mga late tuners. Hi and hello sa inyo. Ang aton anay matakong nga lelentunon halin kay Elvis Presley. Precious Lord. Okay. So, So, bagyan bagyan natin naton si siya. Elvis Presley, Precious Lord. Lain naman bala nga, mga sinag-unaya bala nga mga version sa nga mo nga ambahan nun. But anyway, para ina sa ito mga young at heart, sa ito mga kaupdana, mga kauturan nga nag-upod sa itong sa sininga hapon. Siyempre sa ito man mga late tuners, dira sa ilang mga transistor radio 684 kilohertz pa and hello. Sa mga nag-upod mo sa itong website, yes, ara lang, pwede ka na kalangin, di ba? www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede kita na ka-up the night. Plus, ara pa din ang mga updated natin ng mga balita the whole day. Sa atong palibot, Dekbanuasan Bacolod, Province sa Naga, sa Occidental, Bugos nga Riyon, kag Bugos mga Punsod, Pilipinas. Mga dalag ko nga mga balita sa Bugos nga kalibutan. Kag syempre, sa ato naman Facebook page, Action Radio Bacolod. 684.
pwede gid ninyo na mag-click sa inyo dira mga Facebook account na pagkatapos ara down na video, then ay kita di ba? Tugtugtak na alas tres. Kag-ara gid dira ang mga bag-o, no, nga mga nagakatabo sa palibot naton. Within the day, pwede ninyo dira mabasahan. Kag sa mga mahilig naman sa YouTube, pwede man kita gihapon maka-offline. Search nyo lang dira sa YouTube ang Action Radio Bacolod. Di ba, Tita We? Bubantayan nyo kanong lahaton nga tips nga mahatag sa inyo after pagbasa ni Tita We yasan sulat. Sadya naman yung may mga utang dahil na pag-istoryahan mo, di ba? Hatag ko na karon sa inyo, relax lang ka mo dira. Kag mga kauturan kalianay natin dira nga makinanglan sa mga presta ka mga matahong nga bulag, personal yung mga pag sa mga importante nga mga commercial. Ang Pride with Fabric Conditioner. Okay, mayong hapon. Salamat gid sa mga nagaupo dira sa aton karon nga hapon na sa online. Si Maria Luz Grijaldo magkunat. Salamat gid. Good afternoon to we. Watching lang kami diya habang nagaulan. Stay safe always. Salamat gid sa imo. At Sister J, kay Sister J Saniang, ara siya sa ibang pungsod na halong man kamo dira kay puwerte gid ang sitwasyon kasubong na tuntuning COVID nimo na. Miss Heaven Heaven mayong hapon. Salamat man sa imo. Kay Vicky Zamora Fuentes, good afternoon. Tita Wilma, keep safe always. God bless watching FB Live in Singapore. Okay, salamat gid sa imo. Linde Navarrete, good afternoon. Tito Wet, tamyaw ko taga Pulupandan Von Ryan, sa Von Ryan, God bless. Kagas Star Mayo, good early morning from Midwest Minnesota. Keep safe, Bacolod. Follow the so-called protocol so we can all save everyone's lives. God bless. Likewise, dear, kinahanglan gin magsuportahan ay kita kay magbinuli kay isa kag isa. JR Tubes, yes, copy ko no bal niya. Renan Payungayong, thank you man. Good afternoon, Tito Wilma, kamusta ka mo diretanan? Halong gid ka mo, naga-watch ako subong, kay naga-subaybay sa inyo, halin sa Melbourne, Australia. God bless you always. Ned Sarpi Puedes, yes, thank you, good. Hi, Nixon Posisyon, good afternoon, salamat man. Kag-ara man, si Darubilin Pluhino, Tito Wepa, shout out naman po sa mga kapartner ko sa Cebu City. I'm watching from Metro Manila, Tito Wepa. Pagwit po kay Sir Alvin Bahian, Alaraw, damo sa ilaba kay JR Tubes Lesser Lilianto, at sa lahat ng Transformer team ng Empowered, yes, sa family ko sa Negros Occidental sa Isabela, Negros Occidental, and especially my boyfriend. Di ko na po i-mention pangalan niya. Greetings from Robelet Luinog. Salamat. Salamat ng marami, Tito We. Wow, ang mga anak mo. Inday Margie Haniva and family, good afternoon. Salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma.
Tuto Philip Ken Alonzagay, mayong hapon man sa imo. Kay Inday Jana May, dira, good afternoon man. Si Rena Misamin Gabales, good afternoon, Tita We. Mayong hapon sa imo kag sa nagapalamati sa sa inyo station, tawe. Ginatamyaw ko gid ang mga masunod, bodong damo sa ila. Si Prenny Martinez, ni Alice, Mercy Mondia sa akon mga bata, kag labi na gid sa akon bay na madamo gid nga salamat. God bless. Inday Gino si Sir, salamat man sa imo. Erwin Gonzalez, good afternoon. Good PM, Tita Will mapamati kami diri sa kapihan ni Makmak sa Maaw Public Market. God bless you. Byrex John Magbanwa, Tito We, mayong hapon. Tamyaw ko lang Jimmy Dioso. Ang baby face ng Barangay Handumanan always naka-tune in. God bless us, Father. Heal our land. Yes, kid, no? Mayong hapon, Tita Wilma. Keep safe. Halina kay Angie Himino Halandoni. Amor Malayang, hello Tito Wilma, mayong hapon. Bukadamo sa ila. Hasta lang kita dinaan na kabalikan ta na karon ha. Maula nun lang ko nung hapon hambal ni Inday Chin Officer. Kag Sir Alex Fuentes, good afternoon sa imo action Tita Wilma. Kag happy weekend man sa imo. Be safe. Kag kay Robelyn Paluinog, yes na nabasa ko na Tita We. Kay Virgie Casuyon Sara, good afternoon Tito Wilma. Good PM, Pamila Pons sa Lansason. Ginagwit ko lang gali ang upod ko nga si Pibol Santo Luis kag si Bibo nga busy sa cellphone kalantaw ka drama. Hello Tita Wilma, mayong hapon. Halina naman kay Amor Malayang ha. Okay, so relax lang kamo dira. Mabalik naman ako sila. Tugangan ta na ko natin mga greetings ha. Okay? Point yes, padayon ko Tito Wilma kapag pangalagad sa This Is My Life. Pero something ito na na Dr. Alfred Hernandez
Nakakaula. Well, anyway, Tito Wilma, no? So, sinigabahin na antes man, magbasa sa atong sulat sa sininga hapon. Ang ato na Dr. Alfred Spearmangustin T. ang nag-isahan ng siyempre ng supplement timolin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ina-produkto sa Dr. Alfred. Tandaan lang din natin, ang Dr. Alfred Spearmangustin T. Nagabulig ni siya sa aton para nga hindi kita makaangkon sa kidney stone. Kung may ara, din man nga amat-amat nga nagaporma, maamat-amat niya tunaw kag mapagwa sa aton lawa. Amo lang na yung kinahanglanon naton dira, ha? Kinahanglan bulig bigyan naton adlaw-adlaw para hindi kita makaangkon sa bato sa kidney, ha? Kaya nga, ang aton Dr. Alfred Spearmangustin T, may quality or kalidad ini siya sa alkaline, nga mismo dira sa T nga ina. Nga nagabulig sa pag-neutralize sa nagaporma nga mangin bato naton nga mga acid sa itong sinilawas. So, himuon kadayon lang sa pag-inom sa Dr. Alfred Spearmangustin T adlaw-adlaw, isa katibag. Butang sa isa katasa nga mainit nga tubig, taklubang 3 to 5 minutes pagkatapos, waon ang tibag sa ilo sa dakong usulod lang, butangan naman natin, dugang nga mainit na tubig, tuntut isa sa litro. Pwede. Hindi lang kita makabenepisyo, kundi ang bugos din nga pamilya. Okay? Kagtandaan nyo lang, na ini ang antiviral, antifungal, kag antibacterial, ha? May epekto na siya sa atin, especially kung ikaw may infection sa imo baga o sa imo mansulmon. Ano ito, Dr. Alfred Spearmangustin T, pwede na mabasal sa kanang sincere drugstore tanan nga wakong Chinese drugstore kaysa tanan man nga the generic pharmacy. Yes, dito ang pagbasa na itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang itong pagkabasang na sulat sa karang halimang sa itong sa ni Messenger. Halin sa itong sa ni Messenger gani, kamo dira gina-invite man ni Tita We. Na kung gusto ninyo magpadala man sa mga istorya sa inyo kabuhi, pwede gid ninyo mapadala diri sa itong Total is My Life. Paagi sa pagpangita lang na sa inyong mga Facebook account, search nyo lang ang personal nga account ni Tito Wilma. Wilma Antofina Sugaton. Kay ina, mababaton din ni Tito Wilma, siya mabasa man sa kahanginan. Ina, posible makahatag man leksyon o inspirasyon sa iba naton ng mga kautulan o magamit man nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw mga pagsinalayo. Diba? Okay, Tita Wilma, pag magluwas man sina, problema na gusto man ninyo pa ngayon personal nga advice ni Tita Wilma, pwede yan, ha? Sa kutubang sa ito na sarangan. Kung hindi man kita makahatag direkta solusyon sa imo ginagkon nga problema, bisan paano, makabulig kita pamulumagan sa inyo mabugat na dugahan kag magamo nga paminsaron. Sabihin bala magmagan ang atong sini nga pamatyagan, tawahay atong paminsaron, kita mismo sa atong kaugalingon. Makasimo sa isa ka, maayo din na solusyon para sa itong problema. Atong sini letter sender to yes, nagapatawag siya kay lalaki niya, nagapatawag kay Jason. Kag ang sulat ni Jason, nagasiling, Dear Tito Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa tanan man na ara sa FB Live. Kamusta lang sa imo, Tito Wilma? Tawga lang ako sa ngalan Jason.
32 years old. My girlfriend ako, tawagalan siya kay Bea, 26 years old. Tita Wilma kung awon, pareho kami nga duha nga ara sa husto nga edad. Pero pamatyagan ko, wala sa edad ang pagtulog sa relasyon, kag pagtulog sa ginatawag pamilya. Nagsulat ako tungod, hindi ko kabalo kung anong dapat susimuon sa sitwasyon ko subong. Tita Wilma, hindi mabaton sang among pamilya ang relasyon namon nga duha. Gin-try manamon nga maging maayo ang tanan. Ilabi na gid kang nakibaluan nila nga nagabusong si Bea. Tungod hindi kami mabasong sentag sa namon kapamilya, nag-decide kami nga duha nga magpuyo. Wala man problema sa amon Tita Vilma, tungod para sa kami nga may obra. Galing, sang ulisid daw, pero na kami nagabaisay kag nag-aaway. Tungod sa mga ginapangkambal sang iban. Ilabi na gid sang tagsa namon sa partido. Husto bala na dayon namon ang amon pag-upod. Nga hindi man kami mag-insaktuhan ay termi nga diha, sa termi lang nag-aaway. Ito yung mahanda man ko, nasabtun ang bata. Pero, feeling ko, tama na gid ka toxic sa ang amon relasyon. Pinapakig-away ko man siya. Pero siguro, bisan sino mas-surrender gid. Ilabi na gid, kung ang ginapakigbato mo, hindi ka niya mapakigbato. Palangga ko si Bea, Tita Vilma. Pero, ginapabatsag niya sa akon na hindi nga siya happy sa akon tupay. Yung kaso, nga bulagan ko siya. Makita niya ang lalaki na makapakalitay sa iya. Hindi ko maintindihan ang akong balansyan ko, Tita Vilma. Gusto bala na ipamilit ko pa ang kaugalingon ko sa babae nga hindi na malitayon sa ako. O kung gusto ba lang ginapamensar ko, nga bulaga na lang siya para sa iya kaugalingon na kalitayan. Pamati lang ako sa imo advice sa akong Tita Vilma. Salamat din sa pagbasa. Ang nagatahod, Jason. Okay. Saan siyang tagpadala sana sulat sa sininga hapon? Sa nagpatawag kay Jason. Yes, Jason, salamat. Mayong hapon sa inyo. Sina ng edad mo, 32. Today is 26. Kung ang taon na ito, dapat ang inyo balang kaminsaron, kang outlook ni sa niya tawag pangabuhi, matured na. Pero sa tutuod lang, tama kabudlay sa sitwasyon mo. Ilabi na gid nga makaangko na kamusing baby. Na anak amusin na. Kinsaron nyo kontra ang pamilya nyo sa inyo nga duha, kontra sa, ang tagsa ninyo kapamilya kontra sa inyo tagsa karelasyon. But despite sina, din pasigbato ninyo, nagdesisyon kamo nga mag-upod nga duha, muna nagabusong na siya mo. Diba? Din pakig-away ninyo, galing kay kung kaisa ko nara, nabla damo sulsul, damo hilo. Ko ng hilo, tagaan mo ligwa, na mga lihid, bisan gamay lang ang alagyan, pasulod sa imo balatsyagon kag paminsaron, amo inang magalaton, panalaytay, pakadto sa imo paminsaron kag sa bugos mo nga balatsyagon, kaaway yun, termi, ang resulta. Diba? Honey,
So, Jason, anong mapaminsaran mo, Abdi, let's say, kung maghambal ako? Why ka ba na naliun sa bata? Hindi na busong ni Bea? Wala niyo bala na paminsaran nga duha kung anong padulungan sa kabuhi sa bata? Kung hindi ka mo mag-upod bilang isa ka pamilya, kung magdesisyon ka dyan nga magbulag sa iya. But since naghambal ka, nga sinula hindi na happy si Bea sa luyo mo, so hindi nyo na guro maistoryahan. Oh, imbisan nga i-prove ninyo sa inyo sa kapamilya na masarangan ninyo ang inyo ginhimo nga desisyon. Matindugan ninyo, nagapakita ka mo na mga mahuyang ka mo. Ako nang gidiriya punto ang ihambal ko sa imo ang bata. Isa ina sang dapat niya i-konsiderar mo yun. Kung bala padayunon mo ninyo nga duha ang inyong relasyon. Amo na balang ginang sili nga kabudlay, magpadako sang bata, kung bulagay ang mga ginikanan. Right? Diba? Kabudlay gid niya. Pero hindi bala mas mabudlay kung magdako ang bata nga bugos ang pamilya, pero hindi niya makita nga nagapalanggaanay ang iya mga ginikanan. Sakto na. Kaluuloy lang permi ang bata nga mabiktima sang sala nga desisyon sang ila ginikanan. Mabiktima sila. Hindi mo ya magiyangan ng bata mo sa iya pagdako. Hindi ninyo mahatag ang gusto nga pagpalangga. Kasi schedule sa kung sino lang ang may panakon para upod siya. Doon mo lang na pabangkutan niyo bilang kaugalingon niyo. Hey, so, istorya ka bala si Bea? Paano ang bata? Paano ang pagpadako sa bata? Paano ang iya emotional need? Ang iya pagkinahanglan sa pagpalangga sa ginikanan. Gusto niya, kailain niya ang adlaw-adlaw nga maupod mo, ang imo nanay kag tatay, pag-abot ni nanay kag ni tatay halin sa work, mag-away-away pa kami ka magdugting-dugting, lain. Sang sa kaluoy, damo ang mangin kulang sa kabuhi sang bata. In case din man, nga makibulag ka sa iya, or in case na magdesisyon ka mga mabulagan. Abi istoryahin nyo na naduwasan maayo kung ano ang matabo sa inyong relasyon. Kaya nga, susilingat yun, hindi lang kamo magdesisyon para sa inyo kaugalingon, kundi dapat din ninyo istoryahan kay desisyonan ang inyo manging anak. Kung ano ang manging kabusit niya, nga layo ay kamo nga duha, nga iya ginikanan. So, mga anak, hindi ka magpadali-dali sa pagdesisyon. Paminsaron mo man ang sitwasyon ni Bea nga nagabusong subo. Wala ka kabalo. Kung ano naman ang ginabatyan. Pero paano ibala to? Yung taga-anong mag-jutay konsiderasyon, ang babayid na kung nagabusong, ang siling ninyo, kabudlay yung sundingon, babae, nga dan by nature, di ba? Ambal na giga mo na. Namudi ang babae. Mabudlay pag di ko magpanampo ng babae. Magbusong ang babae. Abi, hindi ka magpadali-dali sa pagdesisyon. Istoryahin ninyo enough. Pangita ka mo sa maka-advise sa inyo. Pangita ka mo yung counselor, na makabay sa inyo sa gusto na counseling sa inyo relasyon. Ay, kung pwede ka matubang nga doon. Kasi dapat i-encourage ka mo. Hindi ka. Hindi kang kontra. Ang tagsa ninyo kapamilya. Apang ka mo nagpanindugan sa inyo desisyon, ipakita sa ilan na masarangan ninyo ang pagpasad sa inyong pamilya. Ang pagpakita sa ila ng tindugan ninyo puno sa paghigugma. Sa ginaupod ninyo ang Ginoo sa inyong pagkamabuti. Kasi niya tulong. At kung magabot pa ang bata na makahatag kalipay, makahatag buwan sa inyong kabuti. Makita nila sila mismo. Amo ang magapalapit at sila mismo mo ang mag-isa para sa inyo tanang kaayuhan. Hindi bala, kinahanglan, talang na bala, tuto, Jason,
paino-ino gamay, puno pa men sa kung anong makapaayo, hindi man ang kaugalingon ta, insindihon ta. Ang bata, wala na iya makahibalo, wala na iya labot sa kung anong ginapanghimo ninyo. Anyway, sabay pa. Ang akong sininahambal sini sa imo, ang akong opinion na nahatag sa imo, makabiling man sa imo kung paano ikaw makadesisyon sa imong sinisitwasyon. Pero kung si Tita Wilma pamangkuton mo, ang bata, tagain niyo importante sa inyo kabuhi. Kay regalo siya sa mahal nga Diyos, sa inyo nga duha ni Bea. Ang aton man matahong na ambahanon, nga ginadulot harap sa inyo. Halin kay Gary Valentin.
Okay? Halin kay Gary Valenciano mo in between. Ang baby, panungdumon mo gid, Brother Jason, blessing ina sa inyo, regalo ina sa mahal niya Diyos, na dapat inyo ya palang daon. Duhagid ka mo yung dedeya, panungdumon mo gid na. Anyway, salamat gid sa imo, sa mga kauturan natin nga nag-upon man sa Rest of My Life, sa kanang hapon, inyo mga istorya, pwede ninyo mapadala, na? Sa itong sa ni Messenger, personal natin nga account, kaya ito nabasahon dali iya sa Rest of My Life. Ang ibang siyempre, okay lang na ako mabilong, yung kaibigan good life, tungod man sa COVID-19. Okay, let's go. 20 Action Radio Philippine Standard Time. Janet Laurinaria, good afternoon, Tita Wet. Tamyawaman, si Nanay Feli, gapamati siya sa imo now. Janet, gano'n ni Okay, aton anay panyawan din naman oil, no? Sa aton mga kautunan, ini-produce sa Said Pharma. Makahatag din, alibyo ka makabulig sa inyo mabatsyagan ng pagkalaman o pagpalanakit at pagpalangalay sa inyo sinikalawakan. Sa mga mayaso ay sa Grayuma, the best ang panyawan liniment oil. Ang panyawan sa aking pulong manunggal ina, makahatag din alibyo ka makabulig din para sa inyo ginabatsag. Haplas with love. Gamit ang panyawan liniment oil. Katulhay, kagkatawhay, hindi mabatsyagan. Pwede Ko naghubag na ulian akong tingog life experience. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, alas 2:20. Ilma. Shout out please Maravilla and Guinness family. More power. Adaman si Jose Matuvilla. Good PM action, Miss
Rosan, salamat man. And the girlie may Atong Salazar. Good afternoon lang sa imo. Antonio Beronio, sabat may thank you, good and good afternoon lang dira sa inyo, ma'am. Hadlong man ka mo da, kaya ka mo sa malayo nga lugar, di ba, Tita We? Oy, mga anak ka mo. Nining Malu, good afternoon sa inyo dira ni Tuto Larry. Kay Erwin Gonzalez, thank you, thank you. Kay Zaira Qualut Hasun. Kay Ameline Saude, Robelin Pichong. Kag Shampi Marlene, yes. Kay Lems Robles, kay Jadon, Magkasilig, or Hadon. Salamat, Gid. Yes, Tita We, antes man, Tita Wilma. Yes, antes man nga ito sa ma-share sa ato sa mga palangga, ng mga tagpalamati, siyempre. Ang ato na Resanton Plus Gold, kabalugig ta. Sa mga palangga ng mga tagpalamati sa karon nga hapon, naghambal ko kung ano ma-tips na itong subong. Utan mo, mas more tayo sa utan. Kasi healthy lifestyle ta ko na, di ba? Subong, eggplant. Eggplant, ang aton topiko. So, ang eggplant gali, nagapa-sharpen, inasang aton memorya, nagapa-alerto sa aton memorya, good pa sa aton heart. Ang talong, or eggplant. Kasi kabalungan pa ang talong, ordinaryo lang niya sa ingautan. Kaya masiling sa kung pwede ta na baklon adlaw-adlaw, pwede man. Pero subong na panahon barato, ang kilo sang utan at ang utan, sang talong, kay piso niya di subong mo, di ba? Pwede kita makabakal iya adlaw-adlaw sa merkado. Do pareho ba lang daw regular item o corn product ang talong sa merkado, di ba? Kung magpakbit ka, kinanglan may talong. Kung maglaswa ka, kinanglan may talong. Di ba? Nami ginaya. So, damo gidjay nagapati na damo siya. Di man na special ang talong. Ordinaryo man na to. Muslingon, wala siya bala malakit sa mataas niya klase sang itan. Pero masibot ka gid. Nakimapawaw ka gid. Tungod niya, mas maayo gali ang talong kung ikumpara sa mga utan na ginagamit bilang herbal medicine. Kaya nga, ako ng tao bala, kabalo ka kung anong anemia, di ba? Masiling ordinaryo lang balang anemia. Siyempre, hindi. Kaya kung natuttuod, ay hadlo ka gid na kung mabatian mo pa lang ang word na anemia, hadlo ka, ano na rin involve mo, dugo mo. Pero abi mo, sa pagkaon sa talong, malikawan mo ang pag-angkong sa anemia. Gani, mas maayo nga maanad ikaw. Hindi lang ikaw, kundi tanan kita sa pagkaon sa talong. Eggplant. Hindi ko ano. Eggplant ang talong. Actually, kung ako, hindi man ko ni pala kaunyan mo kung natandas nga, subahon mo siya, butangan mo kamatis, kagbay, pugaan mo kalamansi, okay na kayo dito pero siling kung ining tortahon mo siya, hindi ko nasakon na, ilaswa mo siya, pwede mo siya lagaon, na bisan binuton, na gitahon mo lang siya, or if not, hindi, why naman kung ganyan sa subong, ang imo balay panakot, wala sa ginagisa mo, i-mix mo lang siya tanan, hasta nga magmalamala kang simplahon, dami, pero, butang ibala sa, bisan isa lang kastok, sang tanglad, kay humot, bugkusin mo lang siya mayo, nami siya, tandaan nyo lang, kung kulang ikaw sa ayon, ano ganit? Amuna, ang makasiling ka, iron deficient na siya, may tendency nga makaangkon ito sa anemia. Anong mabatsagan mo gani? Dali ka kapuyon. Kaya nga ang rason dira, kulang ikaw sa imo red blood cells.
Kaya ang atong red blood cells, amo ining nagadala sang oxygen para sa atong bilog nga lawas. May ara pag isa iya hindi ordinaryo nga sakit nga mabuligan sa pagkaon sang talong. Amo na ang ginabal to kaina ang paghuyang sa imong memorya na gina-consider nga mental health problem. Pero sa pagkaon sang talong, nagabasog ang imong sini memory. Ina tungod ang talong nagaangkon sa mga phytonutrients. Dati na makukuha mga phytonutrients. Magaresulta sa mataas nga level sa blood flow o kung pag-ilig sang dugo na itong sa aton utok. Gani, mangin alerto na ina sila pag magabasog ang aton utok. Di ba? Ang mga kabataan, encourage din ninyo. Kag makita man ang talong iya na abian na isang kalabanan, ordinaryo nga utan, may makikilibot man gali surprising medicinal benefits sa itong sinilawan. Ano pag mabuligan niya? Sa mga hindi matunawan, makabulog man ini siya. Nagapanubo man siya sa cholesterol o sa mga problema sa inyong cholesterol, yes, makabulig sa inyong cholesterol level ang pagkaon sa talong. Nagapanami man sa inyong heart. Nami man siya para awayon man ang pag-angkon sa cancer, kay nagapabaskog man sa imo mga kapil-anan, nagapaklaro man sa imo panulukan o sa imo mata, o nagapaslim pagid, or yes, kontra, ina para hindi kayo magtambok. Kaya, yes, araw, anong araw, naman, sawe, mga sustansya, may magnesium, phosphorus, potassium, folate, zinc, kag beta-carotene. Kagdugang pagid, kung makabatsyag ka sa pagpanglanduya sa ikawas mo, nami, the best way nga pag-ano sa talong, kung feeling mo kaluyas ang lawas mo, pugaon mo lang ang juice balas ang talong, kung may juicer ka mas nami, pagid, kag-ingnon mo sa bilog yang adlaw, antes ka magtulog. Very good kid ang resulta sina. Gets mo, sa good luck, ang itong sini nga tips karon nga adlaw, syempre, ang talong. Relax lang, Tita Wilma. Magabalik pa kita. Pagkatapos man, sa sila ka mga importante nga mga patibalo. Sample Plus Gold. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR. Yes, good afternoon to you mga from Lolita Ferrer. Kay Fidel Pauli Ortega, kay Adrian Saudal Cruz. Hello, ma'am. Yes, salamat lang sa imo. Kag, good afternoon, Tita We. Tangyaw ko, taga Pulupandan. Yes, mayong hapon lang da. Kay Marlinda Maravilla, mayong hapon lang dira. Kag magluwas man at Tita We, mayong hapon lang da kay Lay Sangkilian. Lay, good afternoon, salamat man, kag kamusta lang dira sa inyo. Okay, ang aton anay, anong nalipatan mo? Hindi, wala ka na nalipatan. Ang para sa aton mga kabataan, pinaka the best ini sa mga bata, kag sa mga nag-edad 60 years old and above. The best din sa isaayong lawas sa mga Iloy na bag-ulang nagbata, ang maglagapasuso, yes, para makalikaw man ikaw sa bugat-bugat. Ang Dr. Alfred Pure, Mangosteen Choco with Stevia. With Stevia, kay natural sweetener, inaulan na sa sugar. Ina-produkto sa Dr. Alfred na may Philippine Bifad kay US FDA sa Lube Approval, 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Kompleto sa proteins, vitamins kag minerals, makasiguro ibitaw nga natural kag wala preservative. Tandaan niyo lang, mabagalang Dr. Alfred Pure Mangosteen Choco with Stevia sa inyo man mga suki nga mga butika, ay sa tanan nga Sincere Drug Store, wakong Chinese Drug Store kay sa tanan man nga the generic basta man sa nga mga zodiac sign,
para sa itong tagsaka horoscope sa karon nga adlaw Biyernes. Thank God it's Friday. Agosto 7 tuig 2007. Pero manamyaw tanay titawing happy birthday, no? Sa mga celebrar sa ila sa birthday today, happy birthday. Sa mga mag-asawa man nga nag-celebrate sa ila wedding anniversary, happy anniversary. So sa inyo, wish me titawi good health din, ha? Stay safe. Kag kinanglan be happy. Simple lang celebration upod ang tagtagkapamilya. Kag halong-halong nila yung nakabalik ito, ha? Hindi din magpasayang-sayang tungod sa coronavirus. Happy birthday! Yes, Tita Wilma. Happy birthday kay Candice Prestigio sa iya birthday today. Okay, halin kay Ma'am Elizabeth Malakad Gamala. Thanks a lot, keep safe, take care always. God bless and protect you. Ay, nag-brown out na nagali sa inyo. Dili man sa amon sa ginam. Kulbaan man ganito sa dawa. But anyway, okay lang na. Una-una naton, ang zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo, nga tao ko yung 23, tugtog gusto 22. Leo, ang tao nga unod sang sensor mo kahapon, ukon sang isa ka adlaw, mabot na sa balay mo subong adlaw, ang iya dala nga balita, either sa duha, ikasubo mo o kung igakalipay mo. Ang importante lang gid Leo, bugos ang balatsyagon mo sa pagbaton sang amo nga balita. Gani ano man ang matabo, panindugan mo kung masarangan mo. Okay? Maswati mo nga mga numero 4, 8, 22, 32, kag 35. Cherry red is your lucky color. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tugtog Setyembre 23, Virgo, kung may abyan ka, may abyan ka, makadto ka sa abyan mo, kag kung mangutang ka man lang, hindi na lang pagdayon na, kaya nga, malain lang buot mo. So, kung pangutang man lang ang imo katuyuan sa isa mo ka friend, hindi ka pagdayon na, kaya malain lang din ang buot mo. Okay? Swerte mo ng mga numero 5, 11, 15, 27, kag 39. Burgundy is your lucky color. Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Kung kapamilya, ang pagkabig mo sa upod mo sa trabaho, amo man sila sa imo, masaligan mo sila. Ilabi na gid sa imo sitwasyon subong. Libra, mga nasumati mo nga mga numero, 9, 16, 28, 31, kag 42. Lucky color, red. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Kung ano man ang mga bagay nga ara sa pensar mo, tagaig gilayon katumanan. Kay nga maga bunga ina sang kaayuhan. Abi mo bala Scorpio, imo ginahandom halos maangkon mo na. 12, 17, 19, 31, 39, ang imo mga masuwati nga numero. Purple is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, pulo pangitaon mo ang atensyon sa pagpalangga ang ginhatag niya sa imo. Gani, Sagittarius, tunahin mo, tunla ang pride mo. Antes manging ulihi ang tanan. Manging masuwati mo nga numero. Just 14, just 8, 27, kag 42. Lucky color, ivory white. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Ikaw naman Capricorn, hindi ka dapat magpasilabot sa desisyon sa utod mo. Relax ka lang. Magpakita ka man sa suporta sa pagkino sa imo pamilya. Kay para ba lang mag-abot ang isa kuno ka sitwasyon, may ara ikaw nga pagkakuhaon ka kinusin. Nagsuwati mo mga numero, 8, 18, 26, 25, kag 40, lucky color mo, Capricorn, shocking pink. So, ano ba tiyan nato ng una nga mga zodiac sign para man sa itong tag-check
way, ang ato na Dr. Pinoy Schooling Capsule, 100% pure schooling, wala lang chemical, wala sa malayong side effects sa ayong lawas. The only oxygen capsule na nagapuno sa oxygen level requirement ng langit sa atong lawas. Amo ini nagapasok sa atong mga cells para mag-vaccine ang atong immune system kag malikawan naton ang tunay nga mga balatian kag may nagpatutok kita sa virus ni kinahanglanon ginato ina. Kag padayon ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa pagpahandong sa inyo sa mga health laws nila dapat natin iyon. Kung wala hindi ka mo magwa. Tira lang ka mo sa balay. Di ba? Para safe ikaw, safe man ang pamilya, namit pa mo pamatyagan. Dr. Pinoy Schooling Capsule, pagbuktaw mo sa aga, pero kung ikaw may ginaantos na balatian, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sini. Palamang ko tayo nun man sa aton produkto, kag sa imo ginabatyag, aton Dr. Pinoy Hotline, 4411-299, kag namtag man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, Sart District sa may Ilocos, Mandalagan. Makakali na sa mga butika dito sa inyo tag sa kalugar, available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tinadman nga The Generics Pharmacy. Relax, balik pa si Tita We pagkatapos ng aton commercial break. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa inyo Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Jennifer Laurinaria. Good afternoon, Tituwe. Tamyawaman si Nanay Fairly. Napamati siya sa imo now. Okay, salamat din kay mayong hapon. Marlene Grijaldo Giging Rios. Salamat man kay mayong hapon sa imo. Relax na lang daan na yung iban. Kay tapusin anay naton ang mga nabili naton ng zodiac sign para man sa itong tag-check horoscope sa karugay na adlaw. Aquarius na kita, Tita Wilma. Ang mga Aquarius na tao, Enero 20 at Febrero 18. Wow! Ang horoscope sa mga Aquarius, matawhay ang dulog nila nga adlaw, kag maayo gid ang panahon para sa ila. Wala isang maging problema sa ila trabaho kung sa puloy-an man. Buot silingon, mamag-an ang iyo bugos nga adlaw, kag malithayon kamo. Mga masuwat yung mga numero Aquarius, 14, 18, 24, 25 kag 38. Lucky color 14. Sa mga Pisces naman si Breve Justin Huerve tugtog Marso 20. Wow, posible nga mabutang ka man sa alang-alang sitwasyon tungod sa imo mga pangako, tungod man mala sa imo gulpi-gulpi nga pagdesisyon. Pisces, tinguhaan mo man nga mga responsable ikaw. Nga mas wati mo nga mga numero 9, 15, 20, 26, kag 38. Lucky color, corn, yellow. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtong Abril 19, tungod sa ginapakita mo nga abilidad, no? Kag kasampaton, bapa mo ka na bala, skills and talent, posible promosyon para sa imo trabaho. Halong ka lang, kay nga, may magagwa iya nga kahisa sa iban para sa imo. Gani, relax ka lang. Perform ka lang, focus ka lang na iya. But once naman nga mga numero, si Ace, 18, 21, 27, 34. Maroon is your lucky color. Sa mga Taurus, naman Abril 20, tugtong Mayo 20, yes, Tauri yan, hindi na kinahanglan nga magpalayo kapag sa imo panulok. Kaya nga, kung pangariglo ka lang sa kaugalingon mo, abi mo, aralan sa palibot mo ang imo dream girl or ang imo dream boy. Sa mga singles na yan, ang mga Taurus, pag naman sumati mo ng mga numero 2, 10, 25, 28, 37. Royal blue is your lucky color. Stylo kita, zodiac sign nga Gemini. Sa mga Gemini naman, mga natao may 21, tugtog, Hunyo 21. Tungod maayo ka na tao, Gemini, madamo ang nagahandom sa imo kaliphayan. Halong ka lang sa imo relasyon sa karon. Mga magkuwati mga numero 7, 21, 28, 38, kag 40. Violet is your lucky color. Sa katapusan natin ni zodiac sign Cancer, ang mga Cancer naman na tao, Hulyo 22, tugtog, Hunyo 22.
makaangkon ikaw problema sa imo mga plano, cancer, pero isa iya katama sa importante nga leksyon ang imo man maangkon karon nga adlaw. Mga nakuha si mga numero 11, 22, 35, 40, kag 42. White is your lucky color. Nabatian na to. Ang sign para man sa itong tayo sa horoscope sa karon nga adlaw. Yes, Friday, August 7, 2021, Friday. Pero hindi man natong pagkalipatan. Ang para sa complete management sa atong sini apay, itong liver man. O galiin natin ang pag-inom sa GTX 500 capsule adlaw-adlaw. This is Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa ko pagkatapos ko. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina,
Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Hindi kita maguntag sa pagpangamuyo o magampo sa iya kaluoy para sa ating tanan. Hindi na ginatang malikawan ini kung hindi kita tanan mag-isa kag magbago ka magsunod sa mga pagsulundan. Salamat yung mga panangkin ito ng mga terpalamati iya kay Vincent Chavez kay Nanay Noa Madira. Salamat din sa inyo, no? Nga nag-aupod kay Tita Wet karon nga nga hapon. Kay Gisabel Sinong Subores pasan siya gid na dira sa may Singkang Airport, kay Utiwas Tita Wet, why na sa nga panahon, Ederica Ford, kay Joyce Electric Fan, salamat din. Pero si Tita Wilma paalam na sa ikon pagpangalagad sa This Is My Life, sa karon niya nga adlaw Biyernes, Agosto 7, 2020. Kaya nga itong Bible verse for today, halin sa Psalm chapter 34, verse 4, and it says, I sought the Lord, and He answered me. He delivered me from all my fears. Salamat sa liwat. Pasensya sa wala natin malibutan. Buwas na naman, nag-standby sa matahong nga drama ng practice ng pagtigil mo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,